The top issues of the week. Istoryahan sa sunod sa isa ka oras. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. The most talked about issues. The hottest personalities in one setting. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. Mabatian kada Domingo. Las 9 sang aga. Kagkaroon, yari ang inyong alagad. Aksyon Boy Duran. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabayan sa Western Visayas. Karon nga adlaw Domingo, Mayo 15. Ay, tuwa na kita sa bulan sang Mayo. Ang inyo diralagad Aksyon Boy Duran, magapangalagad dito sa inyo diri sa Kapihan sa Aksyon. Going for sa aton sininga pagpangalagad, ginadulong sa inyo sang Dr. Fritz Green Coffee. Ang Dr. Fritz Green Coffee may double action antioxidant. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga post Pagpalagad karon nga Domingo mga aksyon right after the election, no? Isa lang kasi mana natapos ang eleksyon. In fact, ang aton siniya canvassing sa aton nga mga senador kag party list wala pa matapos ang proclamation. Ginapaabot perhaps today or buwas base may mga proclamation na sa mga senador. Sa presidente kag vice presidente, siling ni Senate President Tito Soto nga base magaproklamar sa May 27 or May 28, no? Tigaling kay kita naman naton ang resulta sa presidential elections nga ginakabig na si Ferdinand Bongbong Marcos Jr. bilang presumptive president because sa dako kayo nga banse, no, sang nagligad nga eleksyon. Sa karon nga agaya makaksyon ang aton ning mangin bisita sa aton nga pagpangalagad. Of course, una tagid nga bisita right after the election ang re-elected mayor sang Banwa sang La Castellana, no? Very good friend sang makatapos ng media, very good friend sang mga sang Action Radio, si Mayor Ramayla Maymay Nicor Mangilimutan, re-elected bilang alkalde sang Banwa sang La Castellana for her third and last term, no? Kag pinakauna iyang babae nga alkalde sa Banwa sang La Castellana. So we have with us si Mayor Maymay Nicor. Mayor, good morning and welcome once again diri sa Kapihan sa Aksyon. Yes, Mayor? Aha. Wala aran na siya, no? Na-contact na siya. Sige. May line nga number naman gintawagan. May ari pa isa may kay hindi mabatian kuno ni Mayor. JJ, leo ko bigyan ng number diari. May iratag din nga number si Mayor. Okay, hindi ko nung batian sa ang talkback ta siguro. Sige. So si Mayor Maymay nagdaog bilang alkalde sa may Banwa sang La Castellana. Ang iyang vice mayor, ang former mayor dira kag of course amay ni Mayor Maymay. Ako man amigo si Mayor Bordig Nicor, no? Kag of course I would presume ang mayoriya sang municipal council, mga councilors na nagdaog ang kalinyada ni Mayor Maymay Nicor, no? Aton ni siyang mga bisita sa karon nga aga taon nato na, no, kung anano ang mga naimuan nano pang mga plano para sa Banwa sa La Castellana. Good morning dra
sa aton mga tagpalamati sa may banwa sang Lakas Tiliana, which I know madamo-damo kita dira iya sang mga followers kag mga listeners sa Action Radio Bacolod. So ari na si Mayor sa linya. Mayor, maayong aga and welcome once again diri sa Kapihan sa Action. Good morning, Tito Boy. Good morning man sa tanan nga tagpalamati isang Action Radio. Yes, first of all, Mayor, congratulations sa imong liwat nga pagdaog sa imong third and final last term bilang alkalde sa may banwa sa Lakas Tiliana. Nakita naton, Mayor, daw mas dako-dako ang imong na abanse pag i-compare sa ligad nga eleksyon. I don't know if kung susto ko. Yes, medyo doblegid. Doblegid ang abante, almost double. What do you think, Mayor? Ang rason sini nga daw nagbaskog pagid ang suporta sa imo sa mga pumuluyo dira sa Lakas Tiliana? Tungod siguro nag-obra kita, tapos during times ng pandemic ang kalamidad ng ara di kita nagagwa, nakita mo isang tao ang aton na sinseridad sa pagserbisyo. So I think people of Lakas Tiliana have spoken. So amo ni Mayor, you were given sang dako nga mandate sa aton dira nga mga pumuluyo. What can people expect from Mayor Maymay in the next 3 years ang imo nga administrasyon? So ang mga projects na gusto ko gid nga ipundar sa Lakas Tiliana, that is why grabing issue sa akon, pero wala ko lang ginagintinag tungod nga kadamo pa sa handom ta para sa Lakas Tiliana, especially sa amon basurahan, sa eskwelahan, sa aton nga ng mini hospital, tapos ang aton nga drainage system, aton nga activity center. I have so many plans for the people of Lakas Tiliana, especially nag-take off na ang tourism and ka-entrepreneurial bala nga panghimanwa, which is gadako ang income gabalik sa pumuluyo. So from now ara na kita sa stage na kadamo na kita sa mga partners, especially sa mga landowners diri. So by God's grace ang coffee industry ma-start naman. Ang aton nga tourism enterprise zone almost nakasugod naman. So ang market sa Kabakungan nalantaw tagid nga mabagot because nga ginatinguan ta nga makonect kita sa may Mananawin, which is a vegetable basket, nga ang pumuluyo hindi na magdala sa ila mga utanon dito, mapatindog kita sa aton nga bagsakan gidya parang aton nga mga producer, hindi na sila magtalang-talang kundi indalon ang ilang mga produkto. So and we can see that Lakas Tiliana is really fast growing. So I think sa 2 years kung nabilin, I will be leaving a very good legacy which is beneficial to the people. Amo na siya ang i-loan. Amo nang gambal sila nga amalone ang banwa because we don't have enough funds to establish those priority projects kahit gamay man ang ira sa banwa. So tani intindihan na nila nga kung mayor you're looking for funds para sa ikaayos imo pumuluyo. So if in case man nga matabo, it's because during the times ng election, ginadeny nila nga hindi sila gusto nga mag-loan. But based on the document, kung gitagaan ko nila authority, kasanag pa sa tungang adlaw nga ara dito na ng proposal. So maybe, ang mga priority projects nga sa proposal, kung ako maglantaw is we have to look for the funds for a one-time, big-time project. Kahit kung malawon ka man lang do alang-alang, for example, sanitary landfill, malawon ka lang na wala kada sa mga heavy equipment, hindi ba sa Japan operational. Amo man na sa eskwelahan, we have ordinance na mapatindog kita, kuan kita sa aton college, patindog kita sa aton nga college, pero wala kita building. Amo man na siya sa health, gusto taman sang may nga pag sinalayo kay budlay mo po hospital sang time sang pandemya, wala ta mahimo, kay wala ta sa hospital. Amo na. Tapos nga lang mga tao sa proper nga nagabaha. So anong mahimo sang mayor if hindi na siya maagapan ang mga problema? So mo lang yun nalantaw. Pag ang nakita ko is very visible. Nang nakasila nakabayad isang loan niya. Kaya ang mga project na itindog tayo sa income generating project. Like for example, sa eskwelahan, libre to ng ating mga estudyante ay naghahatag kita 7 to 10 million nga budget sa scholarship. Kung igasuhon mo lang sa imong college, kamay lang diya ang operating expenses. Amo man na sa hospital. And then, kung may mag-hospital da or mag-eskwela da,
mabayad sila outside sila kasi yan ang mga pumuluyo. Mo man sa sanitary landfill, tanan kami gina-demand like because Solid Waste Management Act was enacted year 2000. So we're demanded by the DNR nga mag-establish sarang gina sa among nga landfill because we're Class A municipality. That is really good. Kaya labot sa kadugay yung nahulat ko sa pundo, nakabakal kami sa duta para sa sanitary landfill. So, gusto nang ginawangal pag nila is the hotel nga gusto ni Mayor ipapundag. Ang hotel is the lesser priority but then it could respond sa problema natin sa turismo. Kaya ang turismo sila kasi yan nag-grow pero wala kita sa naming akomodasyon, especially ni ala kita ng mga partnership like Korean, partnership kita sa Germany. So, kabudlay kung wala kita sa aton nga akomodasyon. But it's on the lesser priority. Kaya ako hindi daw nahon ni basurahan, eskwelahan, ang barangay site sa Barangay Robles, which is gusto ko siya maplastar kay tungod nga tigadikit ng sa Bano, disan ang site nila himuon tada nga mini hospital. Tapos ang drainage system sa Bano kay nakita ta naman market, which is kung market so ng taw-taw is we will be investing on the market. Makita taman nga kung magnami ang market, binahambal natin yung market is the heart of the economy. So whatever income came from that proposed project or if established na project later on, hindi makita mo na siyang banwa. So, hindi naman duro malipod sa pumuluyo nga taxes are the lifeblood of the government. So, wala iya sa gobyerno nga nagaran nga, wala iya panukot taxes. Which is kung nang tawag mo na sa propaganda na at kami nga mag-mayor, hindi kami nga manukot kabala, hindi niya pwede. Tapos kung kami nga mag-mayor, amo na grahon, which is the law doesn't give benefit to only few people but for the general welfare of the people. Correct. So isa inagri sa mga why naman tatani nagabalik no sa chimpo sa kampanya kay kabalo kita kung may mangguba sa chimpo kampanya mo. So ining loan mayor isa ini sa mga issue nga gin-raise against sa imo sa mga kasumpong nimo. Pero I understand nga ini nga loan ni ginaprobahan man ni sang municipal council, di ba? I don't know if it was it approved unanimously sang municipal council. So gina-raise na ini nga issue even ang nag-raise ni ang nag-approve mismo. Ang nag-asar mismo? Okay. Kita man sa resulta sa eleksyon nga na maala man ang tao. Gani. Kabalo naman ang tao Manila, kabalo man tao maglantaw. Kung sino nag-obra sa karong. So, isa din sa mga proposal naman isang grupo sa Timarangka nga, if mag-start ang bagong nga term, we will be putting lives during the time sang session. Kaya mo man lang naubra sa konsehal mo na maglahimo sa mga lahi, ordinansya, kag ang mga resolution supporting the programs and projects activities na ginagihon sa Banwa through the office of the mayor or through the local chief executive. So, that na makita kung sino na siya mga konsehal, sino na siya mga municipal official na nagagihog to support the program. Kaya ang matabo is whatever party affiliation you have, so for the development and progress of our town, dapat maisa kami. So that na naman ang tao kung sino mga supportive. Dakay ko na kung maglantaw is mas kilain akong partido kung maayo man lang nga hindi ay parang isa pumuluyo. Kaya kung sige ka irinaway, the most affected one is the people. Correct. So muna dapat. Kag you want sa nga itong council kag bisan man siguro imo administration to be as transparent as possible para nga mabalaan sa pumuluyan naton dira. Yes. If they want subong, like for example subong, may mga issue sila nga muni nagdakmayo. There are people not looking for the development of the town but they're focusing on my personal development, which is kung taon man nag-grow man ng pangabuhi. So lang while looking at me, go outside, tapos ang tawon ko na ng mga development ng Banwa, ang hindi mag-grow. Like, for example, nilaya ko na bakal kaslakyan. Ay, kikindaw na nagbakal kaslakyan, ang gakurapsa. So, this is the time to go out of their shell. And then, usisaon ko na nung nagkakalatabo sa munisipyo. And they have to know what's really happening because they're part of it. Sila lang gobyerno. O, subong sako, katuan ko nila sa babaw, nantawon na nila kung naglatabo, like for example, a scholarship,
what's really happening on the scholarship program. Grow bala, successful bala. So this is the right time to know. Kay amo nang ilag na pamangkot. Kasi isan during time sang kampanya, wala ko simpo nga mag-atubang sila. Subong, for my last 3 years, guwa sila, kundi pa, subong usisaon na nila. The LG is really willing nga mag-cooperate as long as for the good of the town. Okay, so ang kakatabo gali mayor nga whatever nga mga daw siling mo daw personal development man niya on your part daw gina-issue sa imo nga muna. Oo, dalin siya muna. Wala pa ko nagsulod sa politika, patindog ko ba laging kawas ko na ni Mayor Bordek. Anay nga nagbakal lakyan cash nang gina-issue nila, wala sa balong ang cash tuod sa Toyota, pero ginuutang gusto ko off. Dara ba? Wala kami nga karapatan to have that one. Daw mo na bala. Si Subong, this is the right time to know what's really happening. Kaya kung ako maglantaw, antes ka siguro mag-corrupt, ang mga tao sa babaw, lipungon mo na sila tananda. So, almost all the people sitting in the highest position, especially sa finance committee, ang mga isang simpo pa na yung Dr. Lumba, wala ko na yung pang-Islan. And then, ang cashier namon, asawa, man sang isa magka-SBida. So, they can have the affidavits if they want to file action against me. In the election, mong dapat may right menu for that. So, they have to find for a better, ng recourse. For example, kung gusto nila nga matinuan kita ba, dasupong po sila subong. Okay. Katuan na nila o sisaon na nila. Ay hindi, subong hindi na ni eleksyon. Dapat this is the time to tell people that they love La Casillana. So himo sila anong pwede nila himuon to show good sa mga tao nga palangga nilang La Casillana if nakita nila din na hindi pa yung paghimanuan ni Mayor Maymay. Siguro, Mayor, instead of attacking you personally, kung na tsakto na hambal mo, no? Kung binagululupod ka mo tanan dira sa Banwa, sa La Castillana, doing good for the people of La Castillana, gurda ko, dasig pagkikita ka, damo pagin nga mga development try. Pamersonal, be. Like, for example, if they're looking for something na makabulig sa pumuluyo sa La Castillana, kamangkutan nila ko galingon ko na nila na obra nila ni share, di ba? So sa subong kaginambal nila sa ako nga palangga man nilang La Casillana. So kung palangga nila La Casillana, they have to work with me. O ganay kami, kooperar sila, di ba? So this is the time na ko yan gina-encourage ko gid ang mga tao nga wala pa gid balabilib sa akon. Kasi sa akon hinimuan na sila ng mga tao nga gina-encourage mo they have to do their part. Kahit pumuluyo, masasya La Casillana, hindi lang madala sa kritisismo or pakalain mo. So this is the time to know what's really happening on the town. Balo ka, Mayor, sa ining habuyan na isang issue, bla, para kung ikaw naghaboy ka sang issue, ang pinakapamangkot, kung ako personal, ang pinakapamangkot ko na sa imo, gina-issuehan mo ang isa ka tawo, pero ang pamangkot ko sa imo, ano yung nahimo mo? What have you done for... Correct. That's true. Anong nahimo mo ya? Kaya tamatakos mo, no? Tamatakos, may nahimo ka, no? Di kung makita mo sa tawo kung may nahimo ka. Oo, lantawan mo si mo kagalingon kung anong imo parte, anong imo na obra before criticizing on. Like for example ang SB nga incumbent, ang ako mang kontra, mga incumbent na sila, anong inumimo mo for the last 3 years? Magano ka, and then you have to know kung ano ang nagakalatabo tani, isang chimpo pa, hindi nga, kagang tao hindi ka na yung ngambal na sa tao mo ihaboy because ang tao hindi man tanan naka-intindi isang pangimanwa mo, hindi ka naka-intindi ang gin-elect mo nakapungko na daw lang yung gin-intindi ko na nung ilang na obra kag ano ilang obligasyon. How much more ang bumulutong akong kisa dapat pungkuan mo gid to educate them kung ano ang nagakalatabo sa banwa. Balo ka, Mayor, I don't know if you would agree with me. Kung why ka kuno sang nahimuan, ang himuan mo is takihon kontra mo kung why ka sing ipresentar nga nahimo nga performance. Ang mahimo. Balaan mo, ang tao nga wala sala, ang wala did nothing. Kaya wala silang tawag mo lang tawag ka sa balay, example lang sa Panimalaya, sino permi ang makigan, ang ginasugo permi ka nag-obra. Pero itong katulog-tulog, wala ka pakita, kag wala nag-ano, wala niya lesser niya ang chances nga matigan, di ba? Or makomentaran. Hindi siya makita mo, hindi siya makita. Oo, wala niya. Ang nag-obra ya, amo niya permi ang makigan.
Pero with all of this, Mayor, anong tanaw nimo? Subong ang sa imong municipal council, subong ang council, subong majority, o hindi ko idea sa mga councilors, majority sa imong team nagdaog? Oo, ang sa akon nga team ano ng NOM Mhm. plus ang SK kag ang ADCS. Okay. So anong gidya sa councilor ang nagdaog sa imo? Kiti walo man lang sa kwan walo man lang sa Castellana ang kwan, di ba? So I think daw mas madasig-dasig siguro ang trabaho naton sina. Ang isa sa nga ginatanaw pag naton dire nga makabulig sa La Castellana is you are one of those nga very vocal gid sa imo nga pagpayag sa suporta sa nagpapili presidente nga si BBM daw dangin vocal kay sina. So I think it will do good para sa La Castellana ang pagdaog ni BBM. Siyempre, oo. Kung sa bagay, mas kasi na magdalalaog basta nagkakopera lang kang nag-aeropay, yung development yan. Mhm. Pero ako niya, nalipay lang ko because again, tol ads, if there is a Castellana, especially sa proper, kasi almost na mga Pinsley. Mhm. Tapos, kada mo sang prominente na nga puro pink. Pero ti ako, yung tinguan ko lang, na even sa gamay nga margin, na daog di sila kasi na, alam the only municipality, LGU, nga, Yes. nga nagdaog sa BBM sa 5th District. Correct ko. Nakita kong record although hindi gid ako abanse pero nag-abanse si BBM dira sa tanan sa 5 ka banwa ka isa ka syudad dira sa distrito. I think La Castellana lang ang nakapaabanse sa kay BBM bisan jutay lang nga abanse, no? Oo. Oo. So I think that shows the kind of leadership gyapon nga imo ginapakita dira kay ti at the end of the day ang tao ginatan-aw mo na lang leader kung ano ang ginapatihan sang kung ginapatihan ng isa ka leader, at least nagapati man sila kung ano ang ginatindugan sang ilang nga leader, Mayor, di ba? Oo. So ako yung kapatigid ko yung nga ako nga hindi na sila nga personal choice ko. It's for the people. Iti sa nagliligan nga election 2016, nag-volunteer man ko for them, di ba? Ako ya wala ko ya kwan sa color kung sa diin sa nga party. Ang punto ko ya is makabalik sang serbisyo sa pumuluyo. Kung makadumdum sa banwa ko sa buling nga ginhatag namon. Mayor, makadto ako balik ako sa mga mga kilala ang La Castellana nga mga activities. Like for instance, ining Bailes de Luces, tungkol sa pandemic daw nakuha nato na way naton mapatigayon ina. Ano, Mayor, ining palabuton may ara na kita? Silang taon kaya wala pa man no ba si mag-short siyang COVID or whatever. Wala pa ta kabalo kung ano ang matabo. Pero but then for among yung sitwasyon, maybe we have that face-to-face na nga by the Lucis event and some other events sa town. Kasi maski din kadto gani subong nag-fiesta naman. Pero nagtawon ta Japon sa sitwasyon kay we cannot tell kung ano ang pasada. Ang ako lang gina-push is dapat ang Tagala Castellana is almost or 100% ka ma-vaccinate ang mga tao. Kumusta ang imo vaccination campaign dira, Mayor? Mga pila ka porsyento sang Tagala Castellana? Almost every day nagagawa man sila kung nagakwan. Pero kabalo ka naman nga pag-eleksyon, medyo laylo na isa sa bisyo publiko, may ara man pero hindi kita muna ka kakwan, ka hands-on sa 45 days. But I think I have to face the reality that I have to go back to work and then lantaon ta ko na no ang mga nagakalatabo naman na-monitor taman but not that much. Pero Dahil hindi ako nara, hindi ka panaog. Gani, makikita naton gani sa imo nga paglibot-libot do din ka tuman do nagahigda, nagatulog ka lang to sa tunga sang ano mawayang. I say that the person sa remote area ay the lesser chances na matagaan bulig. So, I have to visit them para mabalaan ko anong ilang mga Go ahead, Mayor. Kaya amo na silang dapat bisitahan sa tagaan sang prioridad. Kaya tungod nga sila na yung taga-umaya, wala labot ka na huya sila, magkadto sa imo, sila pa na ang hindi permalabutan sang benepisyo. Yes. Kasi hindi man tanan nga mga delegates mo, like mga worker mo, kaya panauwi sila para lang tawon ang ano mo,
There are few man lang working, gid nga masiling mo sincero nga gaupod di sa imo kausa. Kaya nakita ko meron, no? Ang imo concentration is more on the mga pumuluyo naton sa mga malayo nga mga barangay mo dira, no? Sa Yes. imo, no? The road connection, road Oo. connection, ang basic services like road connection, electrification program, kag ang water system. It's because it's the basic needs ng people sa remote area. Nga ang road connectivity ang aton, not only for the products nga makapanaog sa dalom, but then for emergency cases na makakadto bala ang mga rescue or ambulance. Kaya kung kisa makita mo, ginatong tuwangan na lang. So, kung may ara, malaing gidya, mabag-o gidya ang paginawi kung ang Right. ang mga dala ng accessible. Nakita Amo naton. na ginambal ko. Oo. Nakita naton na mayor sa dalan dira bla sa mga area sa nablang sa mga tourist Sa upper barangay. sa upper barangays buda kay ti ara man tada sa una sang chimpong chimpong ang dalan sinada rough road pa kayo do kabudlay Amo pa. na gani. Oo. Amo na gani nga ginambal ko sila nga during the time ni kong Iggy. Yung plaster din ang dalan. Kasi mo kung siguro ni Subong guro, hindi na din namin ang dalan. This is not the life na gina-enjoy nila Subong. Correct, oo. Oo. Tapos din dugangan ni Kong Bebot. But then damo pag kami sa mga dagkong nga project like water system nga maka-sustain sa amon nga tourism industry. I'd like to go back Mayor sa ginambal mo kay na blatong plano nimo nga himuon bagsakan something amo na sa kabakungan nimo ibutang Mayor. Yes, kay Kalapat na din sa amon market area. And that is why I am looking for the place nga i-relocate na nga sa market kay para maplastar na da. Kag amo na siya. Siyempre ko ng taon talang ang ekonomiya nagalala kay tungod nga ang LGU wala man nagapangita sang paagi kung paano sila mabuligan, especially our small farmers. Kay para nga mabalaan bala sang pumuluyo man bala din ang bagsakan sina kabalo ka ti mga negosyante amo na ginabantayan mo, no? Gani, oo. Sa mga So, bata- amo na bala nga makadto ta sa kanaon mangumpra ta utan which is ang utanan dili ari man sila kasiliana. Correct, oo. Kung bagsakan guro sang mga utan pati sa mga kuan guro da mga farm product mga kuan bala mga poultry product mga sapatan atun dira. Oo. Oo. So pariyon asa sang kuan inadirang sa barangay Robles bala nga ni panawag na da ang inablang ginabagsakan man da bala sa barangay Robles. Mountain Product sa fast track. Sa fast track no. Pariyon na siya nga kuan pariyon na siya nga Oo, pero nga hindi na siya hindi gani operational kay tungod nga ti kalayo sa ano, pero ang plano ko kada ko sa market side sa Banwa nga man sa Mountain Products da tinguan ta. Basta mo lang nasa last 3 years ko I will be doing much to leave a very good legacy. Mo lang gid. Sige pa basta mo na siguro dako pa buton sa tao because dako nga man din ginhatag sa imo so they would expect Siyempre pressured. pressure. Pressured ka subong. Oo. Kaya nga aman damo ka plano pero wala ka pundo. Damo na blang. Damo ka gusto i-plastar pero wala ka kwarta. So that is why hindi na paintindi sa pumuluyo nga wala sang nag-grow nga negosyante kung wala sa pangutang. Kaya for example, mga mangutang yun ang nakasina, we are the only LGU wala pag utang mas piso. This is the first Tapos- time nga nangutang ka mo? Ha? First time ini nga nangutang ang Banwa? Yes. Oh, really? Oo. Dire sa kadamon na LGU balanta nga daw kadlagko sa utang billions pag aning utang eh. Kaya kung hindi ka mangutang, like for instance, blas mga sample diri sa siyudad sa Bacolod, may mga proyekto diri nga kung way gin pangutangan, ti way guro ma-realize eh. Hindi sa manner nga mo munanta sa La Castellana kay kung hindi lang kung hindi kita mangutang, then we cannot do sa mga project nga dapat ang project nito para yung tower. Gani, amo na gani. Hindi nila pag-ano ng tao. It's because whatever plan for the town is for the people, hindi na para sa akon. So, if may mini hospital, sino makabenepisyo? Ako lang na, tanan. If may eskwelahan, sino makabenepisyo? Ako lang na, tanan. Especially yung basurahan. Yung basurahan, isa sa pinaka-problema, sa Banwa sa La Castellana, nag-grow ang turismo, damo establishment, damo businesses, damo ang tao, pero wala kami basurahan. So, kung lang tao mo, what's the better thing to do para na matindog ang basura? Diyan mo lang nanudumduman ko. Dahil, hindi pa rin naman nagapatindog ka balay. Gusto mo balay ka maplastas ang pagsinarayo nga namin,
Si wala ka enough nga funds, si malone ka dit. Correct. Oo. Tsakto na, no? Pero ipatindog mo gid siyang balay, kaya hindi nga ipanahor mo kuan na mo na bla, whatever nga gin-propose mo, that should be ang usaran mo sa imo pundo nga ginloan mo. Correct. Sa Mayor, tagaan lang kaguros ang kay Gyunan nga magpasalamat sa mga pumuluyo sa may Banwa Sala Castillana sa paghatag liwat sa ilang pagsalig sa imo sa nakaligad nga eleksyon, Mayor. Sa tanang gali nga pumuluyo sa Banwa sa Castillana nga malabutan sa kong tingog, madamo gyud salamat sa pagsuporta, especially sa majority nga pagsuporta sa Team Arangka, sa tanan-tanan nga grupo halin sa unit team at sa akong pinalangga ang congresswoman daw nga wala siya nag-successful, but still nga nag-asa kami nga for all those years nga nainopdanay kami nanging benepisyo man. Amo lang gina sa pumuloy sa Banwa sa kasi nga dapat lang tawon gid nila permi kung sino ang mga sincero kag loyal nga magserbisyo sa ila kay mag-abot ang eleksyon sometimes sa nagkatakos sa nga itong pagkatawo. So, I hope nga sa ining election, they can see kung ano ang diferensya kag they have to change kung ano man gid learning sa among tanan, not only for the voters and then for the politician mga nagapadlagan. So, sa mga wala nagdaog, so better luck next time. And then for those nga nagdalaog, congratulations, kagabay pa, mga partner ko sila sa whatever development yung ginaplano sa Banwa, especially the people, because as always, sinambal ko gid nga, kamo nga pumuluyo, kamo ang gobyerno. So we're just administrator of the government you want. So if you want a very good government, so choose good people to lead your government. So with that, Mayor, thank you very much. And again, congratulations. Congratulations, man. Please extend my greetings sa kay Vice Mayor Burdig Nicor, Mayor. Yes. Oo. Thank you. Good effortless niya si Vice Mayor. Thank you, Tito Boy. Salamat din, Mayor Maymay. Thank you very much and good luck. Sige. Mga ka-aksyon, si Mayor Maymay Nicor. No? Although nga dira, subong sa La Castillana, kung tanaw na to, si Vice Mayor Burdig Nicor, who is her father, amo dira ang nagdaog nga Vice Mayor, kung si Mayor pa effortless, no? Dawag niya nagpagabudlay abi si Mayor Burdig because ining si Mayor Burdig ni ang tao sa La Castillana halin sang hindi na ko ini magdumdum pa para halin sa barangay. Halin sang nagkonsehal ini siya. Hasta nag Vice Mayor, hasta nag Mayor, daw ay niya kaagid perdi si Mayor Burdig. Very down to earth nga tao. Makita mo niya si Vice Mayor Burdig sa kampanya magmalasaka sa entablado sa stage. Naga-kuan saya, naga-shorts kag naga-chinilas lang. No? Ka very kuan bala, very makamasa bala. Kag ina yang mga parana si Mayor Burdig naga-chinilas, naga-shorts lang saka sa stage. Hindi bala yan ng pakitang tao kundi amo na saya mo, no? Amo na saya. Amo na iya si Mayor Burdig mo. Kung hindi siya mag-amo natin, hindi na saya si Burdig no? So amo na saya ka down to earth. Amo na saya ka makarelate din sa ang masa makarelate din si Iyabla. Kung mga ipapersang una sang mayor kasi duduman ko may papirma ka ni siya bisan masugata mo lang siya sa dalan papirma ka mapirma iya si Mayor Burdig mo damo na bla. So effortless ang pagdaog ni Mayor Burdig sunod ni Mayor Maymay. Si Mayor Maymay gurugan ni baka-baka patudo. Si Mayor Burdig daw ay daw basta confident na siya nga madaog siya. So and that happened nga nagdaogin man siya as Vice Mayor dira. Now duwa ka utod ni Mayor Maymay ang araman sa Municipal Council, no? Si Añejo Nicor, si White, no? Si White Nicor. Si White niya daw perti maning of the night namon mo sa Manila gin of the night kami sini specialist adtong gina isyuhan pa sa una sang hindi man among issue. So naka of the night kami yan ni Councilor White Nicor dito sa daw pila ni ka beses nga nagin of the night kami, no? So congratulations ano sa akong amigo White Nicor kag sa kay amigo taman Añejo Nicor for again winning as councilor sa Banwa Sala Castillana. Amo na siguro ang nasiling ni Mayor Maymay, no? Nga sa sining bag-ong termino nga ginhatag sa mga opisyal dira sa Banwa Sala Castillana
let us work together for the development sa nga banwa, no? Balo ka ti pila naman ka eleksyon, pila naman ka mga issues ang inapanghaboy against kay mayor. Isa gani si Mayor Gabato man, no? So pila naman ka issues ang inapanghaboy siya, but ang pumuluyo nakita nila kung ano ang performance ni Mayor Maymay. That is why they elected her back into the office, no? Kagintagaan sang dako-dako kayo nga mandate. Nakita na kung resulta sa eleksyon ni Cubao, mas nagdako pagid ang abansin ni Mayor ba? Halos nag-triple ang abansin niya sa iyas niya kasumpong, no? So siguro ang eleksyon natapos na. Winners had been proclaimed. So sa tanan, hindi lang sa La Castellana, sa tanan siguro mga local government units, mga kamanuhanan kag syudad diri sa probinsya sang Negros Occidental, the winners had been proclaimed. Ang ibang nga managkalapir din nakakonsid na. So it is now time to gather our act together, no? Para nga mapakita natin sa tawo nga kamo nga nagdalaog nagakadapat sa pagsalig sang pumuluyo nga ginhatag sa inyo by doing what you promised our people. Nga kamo magapangalagad, kamo magatrabaho para sa kayuhan sang banwa, sang syudad, kag sang pumuluyo. No? It is now time to work. Time to work, time to be united para sa general welfare sang aton nga mga pumuluyo. Action Radio Philippine Standard Time, las 9:55. So mga ka-action, kita liwata sa masunod na Domingo, dirigyapon sa kapihan sa aksyon. Salamat kay Mayor Ramayla Nicor Mangilimutan sang banwa sang La Castellana. Ang inyo dire alagad, Action Boy Duran, standby kita kay ang Brigade in Action magasugod karon nga adlaw, magasugod na sila alas 10, tubtub sila takna alas 11. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Action Radio #1. Pagtibayin ang samahan. Dahil tayo